Anay Provincial Administrator Manuel Boy Mejorada ginreklamo ang ginapasuni harassment sang ginserbihan sang warrant of arrest sang kapulisan sang nagligad nga Biyernes. Kapulisan ginsabat ang akusasyon. Nakatutok, John Sala. 5 ka warrant of arrest ang ginserbi kay Manuel Boy Mejorada angot sa kasong nga cyber libel. Ini ang ginaresto sa iya puluyan sa Balabag Pavia Biyernes ng gabi. Ining may angot sa mga social media post ini kontra kay Governor Arthur Defensor Sr. Bangod nagtaas ang blood pressure sini sa baylong nga presuhan gindiretso ini sa ospital. Suno kay Mejorada ginkakibot sining pagdakop sa iya bangod ginserbi ang warrant of arrest Biyernes nga adlaw. Kabalo ko nga may nagsaka na sa korte, pero silin ko, libel, Biyernes ang gabi, iserve mo gid. Sige, maski ano oras siya kung gusto ko. Sa parte sa kapulisan gidubra lang nilang ila obligasyon bangod klaro sa warrant of arrest nga wala man sang nakabutang nga adlaw o kon oras nga mahimo arestohon ang isa ka suspetsado. Pero sa aton purely nature ng isang aton nga trabaho. Actually, ang warrant na bato pa the other day, o galing at that time, nagkanda kita sang casing and surveillance ng balay, is not available. That is why, kagapon ting aga, nagkanda kita liwat, galing wala tagid si maktuhan. Ginreklamo man ni Mejorada ang pamaagi sang pag-aresto sa iya sang kapulisan. Gulpe duso ang portahan, gibuksan. Kag dire-diretso sumunod di, upo diya mga 4 o 5 ka nakasibilyan. Manakasibilyan lang si Major Penuela. Di pagsunod diya, kibot ko, dire-diretso, ay diya, kwan. Di pagtindog ko, i-backblade diya na ako nga walang kamot sa kwan nga, kusog nga paagi sa likod. Kagin pusasan, ako yan, butangon na ako nga to. Buta nga ginpanginwala sang kapulisan. Puro ina kabutigan, considering sa nga pagkatao man ni Mr. Boy Mejorada, nga he is good in fabricating stories. Ti ginahimo yun man parang magkuan guro, fight back. Kagula kita sing harassment nga ginhimo. According sa sa mga tropa man sa Pavia, basta magdala ka sing subpina o kon summon sa iya. Sabado sang nakapiyansa si Mejorada sang 50,000 pesos. Plano sining magpasaka sang kaso administratibo kag kriminal sa mga pulis nga nag-aresto sa iya. Upod kay Cirilo Renduque, John Sala. 1 Western Visayas. Liwat naman nga ginaangot ni Anay Provincial Administrator Manuel Boy Mejorada ang pangalan ni Governor Arthur Defensor Sr. sa pagdakop sa iya sang tinalikdan nga Biyernes. Suno kay Mejorada, planado ang natabo nga pag-issue sang warrant of arrest kag isa sa mga nagplano sa likod sini, amo si Governor Defensor. Patutsada naman sang gobernador sang probinsya, normal lang nga mapreso kag arestohon si Mejorada bangod sa ginapangatubang nga kaso. Apang ang malain lang kay liwat naman ini nga nagahimo-himo sang istorya. Mayor Mejorada, wala na siya untad sa batok-bato. Pinarista na siya pero binutig sa gyapon. Wala ko labot sa ilang yung pagdako. Lugar galing ko yung balo sa radyo na lang.